Bombo Business News. Bangod sa padayon nga pag-evolve kag pag-innovate sa Queen City Development Bank, natungdan sini ang papel bilang partner sa pagpaumwad pa sang komunidad. Sa pagbukas kahapon sang tatlo kadlaw nga top-level management conference nga ginhiwat sa Dr. Rogelio M. Florete Leadership Center sa Queen Bank Building sa Valeria Street, Iloilo City, ginpahayag ni Ms. Margaret Ruth Florete, President kag Chief Executive Officer sa Queen City Development Bank, nga padayon ang pag-evolve sa Queen Bank agod nga makadungan sa madasig nga pag-uswag sang teknolohiya kag sa nagabag-o nga dynamics sang merkado. Sano kay Ms. Margaret Ruth Florete, mabatsyagan sa mga komunidad ang presensya sang bangko kag nagapabilin ini nga importante nga partner sa mga kliyente, ilabi na sa tion sa mga pagbag-o kag kakulang sang kasiguruhan. Nakitaan sa Queen Bank ang madamo nga oportunidad nga ginadala sang inobasyon, entrepreneurship kag resilience. Ginpanindugan man ni Ms. Margaret Ruth Florete nga nakasentro ang bangko sa responsible growth, kung sa diin hindi lamang ang kita ang ginahatagan ng importansya kundi pati ang klaro nga katuyuan. Lakip sa mga tikang sa Queen Bank amo ang pagduso sang organic growth, pag-invest sa mga empleyado, digital capabilities kag sa mga physical spaces nga mas makabulig sa mas epektibo nga pagsuporta sa mga kliyente. Bisan pa sa madamo na nga nalabot sa Queen Bank, nagapati ini nga mas madamo pagid ang oportunidad nga nagahulat sa Queen Bank agod mas mapalapad pa ang serbisyo kag epekto sini sa mga komunidad nga ginapangalagaran sini. Ang tema sang top-level management conference ng Queen Bank subong nga tuig amo ang Building Relationships, Building Business, nga nagapakita sang commitment sang Queen Bank sa paghatag prioridad sa papel sini sa komunidad. Ang Queen Bank gina-regulate sang Bangka Sentral ng Pilipinas kag miyembro sang Philippine Deposit Insurance Corporation kung PDIC, Chamber of Thrift Banks kag Florete Group. Queen Bank is evolving. Our existence have been felt by the communities we serve, while indispensable to clients at times. These days, we are seeing a new dynamic, one that is shaped by rapid technological advancement. While uncertainties remain constant, the forces of innovation, entrepreneurship, and resilience are creating extraordinary opportunities to our clients. We intend to position ourselves to help our clients navigate and capitalize on these opportunities. Si Ms. Margaret Ruth Florete, President kag Chief Executive Officer sa Queen City Development Bank. Sa iban pa nga balita ka Bombo Martes sa buong adlaw, epektibo na ang panibago nga adjustment sa presyo sang produktong petrolyo. Sa gasolina nagsaka ina sa 60 sentimos sa kada litro. Sa diesel nagsaka 1 peso and 20 centavos sa kada litro. Sa kerosene nagsaka man ang presyo 1 peso and 20 centavos per liter. Ini na ang ikapito nga sunod-sunod nga semana nga mayara sang saka presyo para sa gasolina, kag ini naman ang ikasyam nga sunod-sunod nga semana nga mayara sang pagsaka sa presyo para sa diesel kag sa kerosene. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini naman nga exchange rate ginbasa sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magaresume ang transaksyon subong nga aga. Sa ato nga reference rate, 57 pesos and 58 centavos ang baylo sang US dollar, 7 pesos and 44 centavos ang Hong Kong dollar, 45 pesos and 90 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 50 centavos ang baylo sang Saudi Real, kag 68 pesos and 55 centavos baylo naman sang euro.